kag nagapasalamat man kita sa ating partner sa Sangguniang Panalawigan kay board dito kahilig, second district board member nga tigindaragi din nga nga kausa sa aton nga Sangguniang Panalawigan nga ginrefer sa aton nga committee as being the chairman on Committee on Transportation and Public Utilities kag joint committee with the Barangay Affairs kag lead committee ang aton nga komitiba. So we are planning to have the committee meeting, committee hearing this coming Wednesday. Nga pista daw September 19 or 18. Basta Wednesday na siya, 9 o'clock in the morning sa Sangguniang Panalawigan. So we invited the resource person coming from the three cooperatives, three cooperatives in the province of Iloilo. Also invited is the MOR representative, the NGCP, ERC, ang aton pagid nga Department of Energy, nga representative man, and some stakeholders, including the Mayor's League, gin-invite naton para at least mahibalaan gid naton ang konkreto nga nga rason kung nga daw mataas ang pagsukot sang kuryente sa Iliko 1 compared to other cooperatives and also with more powers. So tanaw naton kung ano bala ang mga rasones kag kung ano man ang mga regulation nga naga-govern dira sa pagpasaka sang balayran naton sa kuryente. So ang ining pagparigayon sang committee hearing mangin higayon ini mangin espasyo para sa ilang nga makapaathag sila sa mga pumuluyo kung ano mga rasones nga ang amo ini ang bili sang kuryente nga ginabayran sa mga konsumidor. Yes, we will give them the proper venue para mag-explain sa aton mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo kag ilabirigit ya sa coverage kang Ileco 1 kay ginadara nga comparison diyan to ni board member Lito Kahilig ang sukot sang Ileco 1 compare sa other electric cooperatives and the more kung bala kung ano ka ang average sang ilang pagsukot kung ano ka ang diferensya bala nga mas mataas sila compare to other electric cooperatives and the more. So at least mahibalaan nato nila, ma-explain nila sa aton mga pamuluyo para at least man sa aton mga Sangguniang Panalawigan mahibaluan man nila kung ano ang mga regulasyon nga kung nga ang mas mataas gid ang pagsukot sa Iliko 1 compared to other electric cooperatives. Kag ang aton balang mga consumer groups mangin kabahin sa sining committee hearing? Yes, Sinbert, gina-invite man naton ang private sector gani kung at least especially ang aton mga consumidor open ina for the public kasi we will provide set for them sa aton Sangguniang Panalawigan sa during the committee hearing kag ma-air man nila ang ilang sentiment and questions nga pwede man sila kahatag question through the chairman on committee on transportation and public utilities sa pagkandak na to sa committee hearing. Kag ang mga expectations na diri sang pumuluyo siyempre maka-explikar sila kag siguro isa man sa mga pamagis na diri is matumod kung ano ining mga kabangdanan sang pag saka bisang presyo sang ilay nga sukot ikumparar sa iban kag at least sila mismo guro nga mga natungdan makapangita sang pamagi kung paano sila kuha sang supply sang kuryente dito sa mas barato agud to nga ang ilang pagbaligya sang kuryente makaulo-anggid man sila sa presyo sang iban nga mas manubo. Yes, amo gid na ang gusto naton labuton na Action Bird at least ma-explain nila sa aton mga pumuluyo sa ilang mga konsumidor kung nga mas mataas ang ila sukot kag base kung mahatagan man sila sang sang ideya sang iban nga mga electric cooperatives and together with the more kung nga mas nubo ang ila pagsukot compare sa ilang serbisyo sa Ileco 1. So amo ina ang aton gusto nga labuton kag
gusto man naton labuton ang aton nga ARC, Mhm. ang DOA, para kung kahit sila ang nag-regulate sina, no, Yes. sa pag ano, no, sa mga charges ang aton nga mga electric cooperatives. So tanawon man naton ang ilang ano, no, nga jurisdiction about dira. So para Action Bert, no, kahit na ano naman na send na naton ang communication. Kag gusto lang naton i-invite ang aton nga mga ano, no, mga concerned citizen, mga konsumidor naton sa LECO 1 to 3, no, para at least nga sa ano maka-witness sila sa aton na i-conduct nga committee hearing this coming Wednesday at sa Sangguniang Panlalawigan 9 o'clock in the morning, no, para kung may ara sila nga inugpamangkot, pwede man nila, no, through their representative, para nga ano naton ma-screen naton ang mga question kag ma-deliver naton kag mapamangkot naton sa aton mga resource person. Kagati ang we also invite and request from our group to sa aton nga members ng committee and other members of the Sangguniang Panlalawigan to prepare for their valid question, para at least nga kahit kung kisa lang sa aton lang committee ba base hindi naton makiter makaber tanan ang nga mga question, para at least nga may ara sila nga waay nato na pamangkot sa aton mga resource person, base mapamangkot nila para at least maklarahan ang tanan para masolusyonan nato isang mas maayo.